Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, September 6 sa tuig 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day na Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Construction sang bagong nga merkado sa may barangay Sumag yara na sa 75%. Sa Occidental kag Bacolod, hugtan ang monitoring sa mga nagasulod nga bisita sa pag-umpisa sa Mascara Festival. Sa balita national, desisyon sang IATF angon sa pagsuksok sang face mask ay pagwa subong nga simana. Ang bangko nga handa sa digitalization, 40% pa lamang. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsorship is brought to you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Mayang gabi sa mga ka-action namon, especially sa mga nag-monitor sa Facebook Live sa Action Radyo Bacolod. And ginang-welcome ta na. Gina-welcome ta na ang aton sila mga netizens, mga followers ng Action Radio Bacolod page. Sige, sulod ka mo mga ka-action sa aton sila Facebook Live. Pwede na maka-comment sa inyo sila mga greetings. Sa inyo sining mga pagpanamyaw basta may mga nag-celebrate nila sang birthday. Sige, comment na sa ato sining comment section sa ato sining Facebook Live. Sige. And greeting lang kay Rhea Maylad yun, nakatutok na sa aton sining Facebook Live si Ma'am Ana Senoro kag si Sir Alex Monteza. Good evening. Okay ka lang, Shunan? Okay lang po. Okay ka lang. Sige. Si Sir Manuel John Ong Gran Kapal, good evening. Si Ma'am Ana Senoro, damo na sa sanggit pang sendio. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor subong iya nga gabi. Nag-loading pre ako niya. Sige, sa mga ka-action natin subong nga nagapauli sila tag-sa-tagsag ka mga panimalay, kundi mga makataon yung sining nga destinasyon mag-doble halong maduludalog ang aton sining dalanon. Syempre sa mga taxi drivers nato na nga nakatutok online kag syempre sila sining mga radyo. Good evening dira sa inyo in driver, grab driver, mga tricycle driver kag jeepney driver. Good evening. Yes. Good evening man for our 10. Ano ka nabuo ni sao? 10,000 viewers. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor, pag-usik sa inyo nga data para sa paglantaw sa amon iya subong nga gabi nga newscast ni Action Dale. Siyempre, sa mga wala pa din naka-like, naka-follow sa amon sinitag sa mga Facebook pages, gina-invite namon kamo nga magpadulong later on sa amon sining Facebook pages. I-click ang like and follow para sa mga ganap namon sa live and syempre mga events man diri sa may Bacolod City, no? So after sa aton sa Facebook live, gina-expect namon, gina-expect namon nga basi maka-click ka mo dira sang like kag follow. Sige. Thank you in advance. Good evening sa 14,000 viewers. Luya ba? Ano ko man, gakalba lang ko kay paranik ko hapon. Yes. Ay, ikaw na matadanay. Facebook Live viewers kay DW. Oy, si Ma'am Olarte Action Ann from Bahrain. Star Sender at the same time nag-ano mo na siya, nagbulig mo na siya sa kay tatay to wala kay tatay Tommy de Guzman from Barangay Handumanan. Nag-donate niya siya Action Ann
So madamo gid nga salamat kay Madam Nida Beliote Olarte mayong gabi dira sa imo or basi good morning ano dang sitwasyon subong sa may Bahrain. Feeling ko udto sila that time or subong nga mga tinion action ansi. Good evening dira sa mga OFW natin nga mga negrense kag mga bakulod nan standby sa mga balita lokal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 12 kagkaroon na sa detalye na sang mga balita lokal. Iyara na sa 75% ang konstruksyon sa bagong sumag public market. Ang proyekto nga duwa ka panalgana ang sidalom sa opisina ni Congressman Greg Gastaya balor 63 milyones pesos. Sunod kay Kapitan Rodney Carmona sa barangay Suma gini nga merkado mayara sang parking space ibabaw kay nagpahayag nga wala sang parking fee nga pagabayaran na. Ginpayag sa punong barangay nga pag-amendahan sa barangay ang existing ordinansa angot sa merkado para sa mga pulisa. Suno kay Carmona nga nagpasiguro man si Gastaya sa iya sang dugang 10 milyones pesos nga pondo para sa pagbakal sang generator, transformers sang suga kag iban pa sa masulod nga tuig. Ginapabot ni Carmona nga matapos ang proyekto sa Oktubre 2022. Pagahugdan sa Negros Occidental kag Bacolod ang pagmonitor sa mga nagasulod nga bisita sa pag-umpisa sang Mascara Festival may kang tanan sa COVID-19 kag monkeypox virus. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kinahanglan nga may composite team na nga ipahamtang sa Bradco Port kag Silay Airport duha ka semana antes ang pungsod sang o kung antes ang pagsugod sa mga festival activities. Dugang pa ni Tumimbang, nagahulat na lamang ang gobyerno provincial kung saan usuguran sa Bacolod ang pagmamtang sa monitoring team agud nga mausisa sa maayo ang mga bisita halin sa iban nga lugar. Una na nga gingasugdan sa Bacolod kag Negros ang Unified Screening kag Detection Plan kontra monkeypox sa tanan nga mga ports of entry. Ang preparasyon sa ipatuman nga travel protocols isa lamang sa mga gintalakay sa sinapol nga ginpatigayon sa Provincial Health Emergency Network sa Negros Residences Bacolod subong nga adlaw. May kaming balatang maskara, no? Kadang po sa ibenta. And Bacolod City, no? Is already preparing for that. No? Nagaset na sila sa protocol nila. Kung mayara, yun man madakpan nga magsulod sa ato monkeypox. Kung hindi lang monkeypox, natural sa COVID man nga protocol. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Sa iban nga balita lokal, gina-finalize na sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ang traffic plan nga ginalakipan sa rerouting scheme kag road closure para sa Mascara Festival 2022. Suno kay Police Major Junji Libang pamuno sang bitaw, ginapaabot sini nga masumentar na sa organizer nga Yuhom Bacolod Foundation ang traffic plan subong nga semana. Ginpatag ni Libang kinahanglan pa ini nga maaprubahan sang sangguniang paglungsod antes nga mapatuman kag makapatigayon sang public advisory. Sa pinakauli nga impormasyon sa organizers ng kaiwatan, patigayunon ang Mascara Olympics sa mga sport event sa may Oktubre 1 tubtob 16, Mascara Trade Show sa Oktubre 16 tubtob 19, kag Mascara Cultural kag Culminating Activities sa Oktubre 19 tubtob 23. Magapangabay ang Bacolod Traffic Authority Office sa 61 ka mga barangay kag sa 10 ka mga police station nga i-intensify ang operasyon batok sa mga kolorum.
Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Major Junji Liba umpisa nga nagpungko ini bilang pamuno sa bitaw, problema na ang kolorom kag madamo nga lehitimo nga asosasyon ang nagareklamo batok sa ila. Suro kay Liba, tinalikdan nga bulan may nabato ng ila opisina sang reklamo gikan sa asosasyon sa barangay Handumanan, pero sa ila pagpadulong sa lugar, nagpalanago na ang mga tricycle nga hindi otorisado magbiyahe. Dugang pa ni Liba, magluwas sa Handumanan, problema man ang kolorom sa Bangka Bagol sa Pakadto Granada sa downtown area kag iban pa. Aminado si Liba nga bangod sa kakulang sa personnel na apektuhan ang ila kampanya batok kolorom. Bangod sili maghingyo si Liba sa mga kapitan kag police station para magbulig sa operasyon kag mapahagan-hagan o kung matap na ang ini nga problema. Patag ni Liba, sa idalom sa ordinansa, pwede maka-issue sang citation ticket ang mga barangay tanod nga napaidalom sa training. Lunes nga adlaw, masobra isa ka gatos ka mga tricycle driver nga miyembro sang TODA ang nag-untat biyahe bilang protesta batok sa mga kolorom. I-try ko nga ma-reach out ang tanon naton nga mga punong barangay so that ma-utilize na ang aton nga mga barangay tanods para magkampanya against sa mga kolorom. Kaya kung kami lang sa bitaw ma-minimize ta ni, but then we're not sure kung kay saan kag medyo mahinay lang siguro. Ang kamain sa pagpahayag ni Major Junji Liba. Pagsaksihan ni Office of the Presidential Advisor on the Peace Process kung OPAP Director Susana Guadalupe Marcaid ang soft opening sa Kapatiran Farm Workers Association kung Kafawa Lechon Manok Station sa may Purok Pine Tree Barangay Bata siya sa Bacolod sa mamut nga Setyembre 8. Sunod sa project manager nga si Ricky Guzon, ini nga proyekto ang ginadumulan sa Kafawa nga may 33 ka mga membro halin sa may La Castellana, Binalbagan, Moises Padilla, Himamaylan kag Banwa San Isabela. Ini nga proyekto ang inpunduhan sa Department of Social Welfare and Development kag Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Ini ang ginsuportahan man sa gobyerno probinsyal pagi sa paghatag sang mga piso incubator, veterinary assistance kag marketing. Ang proyekto isa sa mga pamaagi gud ma-promote ang Negros native chicken production nga kabahin sa livestock program sang probinsya. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 72 anyos nga e-bike driver matapos namungguan sa ambulansya sa Shandalayagon Road, Barangay Lalagsan sa Banwas ng La Castellana, last shot isang gabi Setyembre 5. Ay napatagin kilala kay Emeterio Ordas, residente sa Hacienda Aguada, sang Auman nga barangay, samtang ang driver ginkilala naman sa kay Jeter YouTube, 44 anyos. Ginpayag ni La Castellana Police Station Chief of Police Captain Ron Darrell Nigos, papauli na sa Banos ang Isabela sa YouTube sa aksidente sining nabungguan ang ginamaneho nga e-bike ni Ordas. Magluwas kay Ordas, may pasahero ini nga 12 anyos nga si Julius Ong nga padayon nga nabulong sa hospital. Sunod kay Nigos, nagasunod si YouTube kay Ordas apang mangod sa marain nga panahon wala sini natalupangdan nga may e-bike sa iyang unahan rason nga nabungguan. Bangod sa kabaskog sang impact ginbawian sang kabuhi si Ordas nga una gintinguan pa nga madala sa hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Si YouTube ang nahibaluan nga nagasaulog pa sang iya kaadlawan. Si YouTube ang priso karon sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:19. Gina problema bubulang mataas ng blood sugar level. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
mga ka-aksyon para sa aton sining nga pagpangalan. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon na Facebook Live viewers, salamat gid kay Marialine Villar Hacolbe Lumbo. Good evening dira sa inyo kag si ate, sige. Salamat gid. Sige, pwede pa makapadala sa inyong sining mga mensahe basta may mga pulo pamangkot ka mag-action na pwede gid, no? Kung pamangkot nyo sa action an, kung kamusta siya kain. Pwede nyo gid siya nga mapamangkot. Bungit ka. Si Sir Melvin Piñafiel, mayong gabi. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good evening man. Nag-monitor sining atin niyon. Si Joyce Correjado Lopez, good evening Action Dale and Action Ann. So, sige, mayong gabi man dira si mo Si Sir Doy Arthur, mayong gabi. Si Maria Lynn Bilar Hacolbe Lumbo. Good evening man. Sige, evening sir ko no. Yeah. Yes, good evening. Evening mo na si mo. Marialine, how are you Marialine? Kumusta ikaw? Ba? May mo ginaya. Sige. So, thank you so much for our 1918 naganubuaton viewers. Pero kung ibalik ko 22, ano ba? Din ginigin sakto man. Diba? Si Madam Star Mayo, good evening dira sa imo, dira sa mga Rochester, Minnesota. Kag si Rochelle Fulgencio sa sana nakatutok naman sa aton sining nga panglalagad. Si Doy, Doy, kamusta ikaw? Si Doy Arthur, nakatutok man sa aton sining nga evening newscast. Madamong nga salamat sa mga nagpasakop, nagpadala sa ila sining mga mensahe, sa mga silent supporters dira kag nagalantaw sa Facebook Live viewers naton pero naguyuya mag-comment. Madamong gid nga salamat sa suporta. Si Madam Inday Blaza, nakahingagaw sa aton sining newscast. Kag si Sir Reynaldo Laberos, good evening. Action Dale and Action Dan. Action Dan. Section Dan. Action Dan. Typo guro sa Sir Reynaldo Laberos. Sir Ray Flores Barioga, good evening dira sa inyo maulanan kanung nga gabi Action An. Sige. And by the way, aton sa nga Facebook page Action Radio Bacolod, pwede makabaton sang Facebook stars. Basta may mga free stars ka mo dira, you can send Facebook stars mga ka-action. And syempre, visit nyo later nga mo sa mga tags sa mga Facebook pages. And we are also eligible nga magbaton sa Facebook stars Action An. It's a digital way of saying thank you. Thank you. Thank you. Of expressing your love sa amon sining mga ginapang post online, no? Kung mag-Facebook live kami dira, send stars man pag may time. Send din. Sure. Sige. And sa mga hindi pa dira members Action An, muli gyud ako adli ba? Kaya mo na din. Si Sir Mbong Jocampo Ginakadawan nakatutok mo kung naman sa aton ginapagbalak sining nga ka na. pagpangalaga. Sige. Sa mga hindi pa dira members ng Action Radio Bacolod Community, please i-search yung private group ARB Community. Pwede ka mo na makapost sa mga newsworthy nga mga events sa inyo sining mga barangay o community. May malabyan ka mo dira nga mga aksidente, send ka mo message sa Messenger sa Action Radio Bacolod or pwede ka post sa ARB Community. Thank you so much. Yes. Palo lang da. Yes. By the way, Action and Defensor. Thank you. Nice. By the way, I'm also on YouTube mga ka-action. Mas may time ka mo dira maka-search sa youtube.com. Search nyo lang dira ang John Dale Salazar. John Dale Salazar. And may mga events sila, mga press con, media interviews, Action An, mga events. May boxing man na si Dale. Boxing. Pwede Boxing ka to sa toko. Sa toko. Wala. Ako gawin upload, no? So, search nyo lang John Dale Salazar sa YouTube and then click subscribe and ang bell na Action An para ma-notify sila once nga mag-upload ako sang new video. Thank you, Gid. Yes. Grabe ba? Mayara ko na mo, pro ko lang yung padayon. Go na sa activate. Kay subong ang dollars Action An, $1 is equivalent to 57 pesos. No. Yeah. Sige. So YouTube na kamo kay dollars. Standby sa mga balita national. Yeah. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi. Mga balita national. Subong nga simana ipagwa na sa National IATF ang pulisa angon sa pagsuksok sang face mask. Suno kay DILG Secretary Binhur Abalos, dakastora na ini kay Cebu City Mayor Michael Rama angon sa hindi obligado nga pagsuksok sang face mask tubtob katapusan sang tuig nga karon yara sa trial kag observation period. Nasumiter na ni Abalos ang ining issue sa National IATF. Pero ginpahayag sang DILG official nga iya ginarespeto ang autonomy sang siyudad sang Cebu, pero mayara sang national law kag local law nga ila ginatinguan nga ma-harmonize, pero ang pulisa ang dapat maghalin sa national law. Nagpasiguro man si Abalos sang maid-id nga ginatunan sang gobyerno nasyonal ang tanan antes nga mag-desisyon. Nagwa sa survey sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP nga 4 lamang ka bangko sa pungsod ang nakahanda para sa ila digitalization efforts. Kinapakita sa Banking Sector Outlook Survey o kon BISO sa inga 39.3% sa mga bangko ang handa sa digitalization, samtang 27.3% ang yara sa planning stage kagha magaumpisa pa lamang. Sunod sa BSP, tungod sa community quarantine restrictions sa pungsod, ginpaayo ang digital transformation sa banking system nga nagresulta sa pagdahom man sa pag-usar sang digital payments kag electronic money platforms. Kung tungaon, 63.4% sa universal kag commercial banks kag 42.9% sa thrift banks ang nakaschedule, samtang 47.3% sa rural kag cooperative banks ang yara sa planning stages. Sa dugang pang balita national, ginalunsyo sang PDEA nga ila ginhatag ang malapit 10 bilyones pesos nga padya sa ilang confidential informant bilang kabahin sa ilang operation private eye. Ginhatag ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang kwarta balor 9.6 million pesos sa 11 ka mga tawo nga naghatag sa impormasyon kay nagresulta sa pagka-recover sang illegal nga droga kag pagkadako pa sa mga drug suspect. Sa idalom sang PDEA Operation Private Eye ng isang citizen-based information collection program, ang mga anonymous nga tipster nga ang hatagan sang padya sa pag-report sang illegal nga aktibidad sa ilang komunidad. Ginpahayag man ni PDEA Chief nga lubos ang ilang pagpasalamat sa publiko sa padayon nga pagsalig sa PDEA, mga law enforcement kag militar sa paglagas sa mga illegal drug traffickers, tubtub nga malambot ang target nga matap na ang problema sa droga. In pasiguro ni House Committee on Appropriations Chairperson kag ako Bicol Party List Representative Elizalde Co nga on track ang Kamara sa pagbasar sa ginaluso nga 5.268 trillion national budget bill sa masunod nga semana. Sunod kay ko nga sang Lunes 14 sa 34 ka mga ahensya ang nagpaidalom na sa briefing nga may kaang tanan sa ilatag sa ka budget proposal. Ginapaabot sang House Leader nga sa Setyembre 16 matapos na sang Kamara ang budget hearings kag magapatagayon na sang plenary debate sa Setyembre 21. Una ginpahayag ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Senate leaders nga ipasa o kung ipasa sang Kamara ang 2023 nga National Budget Bill sa Senado sa bulan sang Oktobre. Action Radio Philippine Standard Time las 6:30. Inyo nabatian ang kabugasan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, September 6 tuig 2022. Sa liwat kaming inyo mga tag balita. Action on Defensor Lisa. Kag Action Day la Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.